Sa good vibes, mga kapulisan wala man nagpapierde sa ila nga pag-celebrate sang Valentine's Day. Mga pulis sa idalom sang Bacolod PNP kag Negros Occidental PNP may ara sang ila nga diskarte para mapalabot ang ila nga pagpalangga sa mga pumuluyo. Yari ang report ni Martian Muico. Sakay sa ila mga motorsiklo, nagparada kahapon sang aga ang mga pulis sang Police Station 1 nga may dala-dala nga heart nga balloon. May duty man sa Valentine's Day, ila naman nga ginpaambit ang ila nga pagpalangga sa mga pumuluyo. Naglibot sila sa area sang Police Station 1 kag ila gintagaan ang ila mga malabyan nga mga residente sang heart nga balloon kag sang bugas. Suno kay Major Ramel Saronda, pamuno sa Police Station 1, ila ginpili tagaan amo ang mga kubos para sila mapalipay sa Valentine's Day. Para at least wala mabatyagan na nila ang Valentine's Day nga hindi lang sa pinaagi sa may kaya lang bala nga magselebrar sang Valentine's Day. At least sila ya, maski wala di sila ya, mabatyagan man nila. Magluwas sa kapulisan sa Bacolod, ang pila ka mga police station sa probinsya ang may ila man nga mga diskarte sa pagsaulog sang Valentine's. Sa La Carlota City, may police mascot pa nga upod ang mga kapulisan sa pagpanghatag sang bulak kag mga stuffed toys sa mga sumilimba sa Our Lady of Peace Parish. Sa banwa sang Toboso, may pa-flowers ang kapulisan sa mga nagalabay nga mga motorista, pati na sa pasahero sa ila nga checkpoint. Mga bulak man ang nagsugata sa mga motorista kag pasahero sa checkpoint sa banwa sang Valladolid. Ang iban nga mga pasaway nga traffic violators, imbes nga citation ticket, flowers man ang ginhatag sang kapulisan. Sa banwa naman sang San Enrique, imbes nga bulak ukon chocolate, libre nga face mask naman ang ginpanghatag sang mga pulis sa mga pasahero nga nagalabay sa checkpoint. Ini ang ila paagi para masaulog ang Valentine's Day. Ini pila lang sa mga police stations nga nagpakita nga indi lang puro pagpanakop kag pagpanaway ang ila trabaho, kundi ang pagpakita man sa ila pagkabalaka kag pagpalangga sa mga pumuluyo. Martian Muico para sa Digicast Negros.